tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw.
ng sandali ko ay ikaw. Magmula nang tayo'y di na nagkita, nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko. Mapakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Ikaw lamang sa puso ko'y nag-isa ka lang. Mga alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Ikaw lamang sa puso ko'y nag-isa ka lang. pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa dami
akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buo kong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta. Buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes,
devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka mayong adlaw sa sining nahauna nga Biyernes sang Agosto, kagaton ini ginahalad sa kadungganan sang Labing Santos nga kasing-kasing ni Jesus, ang Sacred Heart of Jesus. Kagkaron man nga adlaw aton ginasaulog ang pagdedikar sang Basilika ni Santa Maria sa Roma. Ining mayor nga simbahan ginpatindog sang ika-4 nga siglo kag ginpakaayo liwat ni Papa Sixto ika-3. Pagkatapos nga mabantala sang konsilyo sang Efeso, ang pagtuluuhan na hanungod kay Maria bilang iloy sang Dios. Maghimaya ka o santos nga iloy sang hari nga nagadumala sang langit kag sang duta, tubtob sa katubtuban. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, patawara ang amon mga sala, kag luwasa kami paagi sa mga pag-ampo, sang bulahan nga iloy sang imo anak. Kay indi kami makapahamuot sa imo, paagi sa amon mga binuhatan lamang. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, na nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 16, versikulo 24, tubtob 28. Dayon si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, ang bisan sino nga buot magsunod sa akon, dapat niya sikwayon ang iya kaugalingon, magpasaan siya sang iya krus, kag magsunod sa akon. Kaya ang bisan sino nga buot magluwas ang iya kabuhi, madulaan sini. Apang ang bisan sino nga nagadula sang iya kabuhi, tungod sa akon, makakita sini. Ano bala ang mapuslan sang tao, sa pag-angkon niya sang bugos nga kalibutan, kun ang kabuhi niya madula? Sa ano bala mabaylo sang tao ang iya kabuhi? Kaya ang anak sang tao, magakari sa himaya sang iya amay, kag kaupod sang iya mga anghel. Kag dayon padyaan niya ang tagsa katao, suno sa iya mga binuhatan. Sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, may pila sa nagatindog diri, nga hindi mapatay, tubtob makita nila ang anak sang tao, nga nagakari bilang hari. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong, mamati kita kay Seminarian Russell Guardiano, sang Diocese of Kabangkalan. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Brother Russell. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan nga nagapamati sa sining nga programa. Updin niyo ako karon sa pagpamalandong sang pulong sang Dios para sa Ebanghelyo subong nga adlaw. Tagsa-tagsa sa aton may mga nanuhay-tuhay nga panawagan o konbukasyon halin sa aton mahal nga Dios. Sa aton simbahan, may 3 kita ka mga mayor nga panawagan gikan sa Dios. Ini ang panawagan sa pagkapari, pagkareliyoso o kun relihiyosa, kag panawagan sa pagpamana o kun pagpangasawa. Apang sa likod sini, may isa pagid kadako nga panawagan o kun pagpanghangkat sa aton gikan sa aton mahal nga Dios, kag ini amo ang panawagan sa pagkabalaan. Paano naton masabat ang panawagan sang Dios nga kita magkabuhi nga may pagkabalaan? Ano bala aton himuon agud matuman naton ini? Mga utod, agud maangkon naton kag may kabuhi naton ang pagkabalaan, dapat magsunod kita sa kay Ginoong Hesukristo, kay siya gid lang ang ehemplo kag tuburan
sang pagkabalaan. Sa aton santos nga ebanghelyo, ang aton Ginoong Hesukristo nagsiling, ang bisan sin-o naluyag magsunod sa akon, dapat niya kalimtan ang iya kaugalingon, magpas-an sa krus kag magsunod sa akon. Ang aton Ginoong Hesukristo na mismo ang nagatudlo sa aton kung paano ta siya sundon. Suno sa iya, dapat naton kalimtan ang aton kaugalingon kag dapat kita magpas-an sang aton mga krus. Paano bala naton nga makalimtan ang aton mga kaugalingon? Hindi bala ini isa ka mabudlay himuon? Sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 4, versikulo 1 tubtob 11, aton mabasahan ang istorya na hanungod sa pagtintar sang yawa sa kay Ginoong Hesus. Gingamit sang yawa ang mga pangkalibutanon niya mga butang, katulad sang pagkaon, gahom kag otoridad nga yari sa kalibutan, agod masilaw niya si Hesus sang lawasnon ukon kalibutanon nga mga manggad. Apang wala gid natintar si Jesus tungod kay ginkalimtan niya ang iya kaugalingon kag padayon niya ginsunod ang kabubuton sang amay. Kay suno sa iya sa ebanghelyo naton sa sining adlaw, ano bala ang makuha sang tawo kung maangkon niya ang bugos nga kalibutan kag madula niya ang iya kabuhi? Wala gid. Sa pagsikway ni Jesus sang kalibutanon nga mga dungog, gahom kag lawasnon nga mga butang, naangkon niya ang langitnon nga dungog, pagdayaw kag kahimayaan. Tungod siya nagpabilin nga balaan sang tion ngayari pa siya diri sa kalibutan. Mga kauturan, agud maangkon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan, kag malabot naton ang langitnon nga ginharian. Padayon kita nga magkabuhi nga may pagkabalaan sa pagkalimot sang aton kaugalingon kag sa pagpas-an sa aton krus sa pagsunod kay Kristo nga amo ang dalan sang aton kaluwasan. Maayong agaliwat sa aton tanan. Madamo gid nga salamat Brother Russell sa pagpaambit mo diri sang bunga sa imo nga pagpangamuyo kag sa imo relasyon sa buhi nga pulong. Salamat sa pag-guide sa amon paagi sa imo nga reflection. Hasta sa madason nga semana, Brother Russell. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa